Pila ka sepulturero nagakangawa nga magnubo ang kita kadungan sa pagdumili sa unvaccinated individuals nga makasulod sa patio sa Iloilo City sa Tigkalalag. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen? Kate, nagpabutsyag sa pagkabalaka ang mga sepulturero nga maapektuhan ng ila income sa tion nga hindi pagpasudlon sa patio ang mga individual nga wala pa nabakunahan subong nga piyesta minatay. Masubo ang tigkalalag para sa mga sepulturero sang Tanza Public Cemetery bangod umpisa October 30 tubtob November 2 ang mga nabakunahan lang sang COVID-19 ang makasulod sa mga patio. Suno kay Manong Reynaldo, dako ang epekto sa ila kita bangod mabuhina ng mga tao nga magabisita sa patio. Gutom gideng mga kuan kuno ay kuan kaya niya muna gading nga ang pingitan sang taga-dere put di sa patio. Mga awan, mga nimpol tanan da kun nimbawa may masulod nga kuan na. Samtang si Manong Jeffrey nga wala pa makapabakuna ang nagakabalaka man. Kay sa wala pa man, ubraw na mo ng suki. Nga kumapabras la. 18 tanan kapang publiko kag pribado nga patio ang pagabantayan sang ICPO kag compliance team kung nagasunod ang mga ini sa ginapatuman nga pagsulundan. Ginapanugyanan sang COVID team ang mga magabisita nga hindi magpadugay o kung magtiner sa mga patio ilabi na nga 50% lang sang kapasidad sang patio ang pahanugutan nga makasulod agud mamintinar ang physical distancing. Samtang target naman sang syudad nga maumpisahan na sa October 19 ang pagpangbakuna sa mga kabataan nga nagaedad 12 tubtob 17 anyos kun hatagan sang pahanugot sang National Interagency Task Force. Masugtan sa DOH, mga maging pilot area kita, by October 19, pwede na kita start sa pag-inoculate, no? Well, in fact, preparado na tayo, no? Samtang, ginpaidalom naman sa 72 oras nga granular lockdown ang pila ka porsyon sang anum ka mga barangay sa syudad. Inang Barangay Santa Cruz Arevalo, Dungon B, Tagbak, Buhang, Barangay Kubay sa Haro, kag PHHC Block 22 sa distrito sang Mandurriao, matapos nga makarecord sang masobra duha ka mga kaso sang COVID-19. Umpisa alas 12 karon sa tungang gabi, ipatuma naman ang ginpalipot nga curfew hours, inyang tubtob alas 4 lang sang kaagahon. Tinutuyo sini nga makabawi man ang mga negosyo sa paghatag sa ila sang mas malabang nga tion nga maka-operate. Kate, ginaganyat sang Iloilo City COVID team ang mga residente nga maghingagaw na sa pagpabakuna antas ng October 30 agud makabisita sa ila mga pamilya nga minatay o kon mga nagtaliwan. Kate. Madamo nga salamat, Zen Kilantang.